May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla San Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station ka 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Buwas na pirmahan ni PBBM ang NIR bill para mangin isa na kalayi. Cloud seeding, wala ginayon sa Negros kay base magresulta sa lahar. Governor Lacson magapadulong sa La Castellana para ma-assess ang mga evacuees kung pwede na makapauli sa ilang mga balay. May pagdubo sa masobra sa 3 pesos per kilowatt-hour sa bilis ng kuryente sa Noseco sa bulan sa Hunyo. Kag sa Good Vibes, K9 Search and Rescue of the Philippines nagpatigayon sang feeding sa mga ido sa La Castellana kag Canlaon City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang natunaw na. Ang easterly suko ng hangin na gikan sa Pacific Ocean amo sa karon ang nagaapekto sa Pilipinas. Gani palaabuton ang pagbubo sang ulan kun hapon o kun sa gabi. Mga isolated rain showers kag thunderstorms ini. Sa masunod nga inadlaw hindi mabatyagan ang hangin habagat gani malaka-laka nga pag-ulan kag pagpanaguob ang sarang maeksperiensyahan sini nga semana sa dako nga bahin sang Pilipinas. Wala sa malawig nga ulan nga matabo bangod wala man sang weather disturbance nga na-monitor ang pag-asa sa sulod sang PAR sa karon. Sa number 9, Job Fair kag Civic Military Parade ginpatigayon bilang pagdumdum sa 126th Independence Day celebration sa Pilipinas. Sa Monuments ng Unknown Soldier sa Bacolod Public Plaza, naghalad sa bulak ang mga lokal nga opisyalis sa Bacolod. Kaupod ang mga war veterans sa pagdumdum sa 126th Independence Day sa pungsod. Ginsundan ini sang Civic Military Parade nga ginupdan sa katapos ang PNP, BFP, Army, Coast Guard, mga volunteer organization kag civic sector halin sa Dalan Araneta pakadto sa SM City Mall sa reclamation area. Dungan sini ang ceremonial flag raising ceremony kag ginhiwat sa Negros Occidental Provincial Government sa Capitol Lagoon. Kabahin sa selebrasyon ang ginpatigayon nga job fair sa Doli Regional Office 6 upod sa Bacolod Peso kag management sang mall. Masobra si senta ka mga local companies ang nagbulog sa job fair. Ginrelease man sang Doli ang kapin sa 4.8 million pesos nga pondo gikan sa Bacolod City Congressional Office para sa tupad program sa siyam ka mga barangay. Dahil po meron na po tayong kalayaan, hindi po ibig sabihin ay dapat tumigil na po tayo na maghanap ng magagandang bagay para sa ating mga kababayan. Tuloy-tuloy po tayo magsagawa ng mga bagay para ang bagong Pilipinas ay maging maunlad, mapayapa, and of course, lalong-lalo nating isipin na ang ating nararamdaman na kayapaan ay hindi lang para sa atin, para din sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Sa number 8, pag-release ang PBB kag PEI sa mga government employees ang posible ma-delay bangod sa ginapatigayon nga review. Nagligad pa nga tuig nga ginahulat sa Bacolod LGU ang pag-release sang performance-based bonus kag productivity enhancement incentive sa mga empleyado. Ugaling ginapaabot ang posible dugang pa nga delay matapos ginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-suspend sini pending sang pag-review. Ginsiling ni DILG OIC Christian Nagaynay nga wala pa sila nakabaton sang kopya sa executive order sang Presidente amo nga magapabilin sila nga magahulat sang guidelines. Ang Bacolod isa sa mga LGU nga ginkilala sang DILG bilang awardee sang Seal of Good Local Governance kabangdanan nga qualified ini nga maghatag sang PBB sa mga empleyado. Sa number 7,
Maid-aid nga pag-inspeksyon sa mga building nga nagakuha sang permit ang ginapasalig sang bag-o pungko nga City Fire Marshal sa Bacolod City. Opisyal na nga nagserbi si Fire Superintendent Jenny May Masip bilang City Fire Marshal sa Bacolod Bureau of Fire Protection. Si Masip ang ani Deputy Fire Marshal sa Negros Occidental BFP, amo ang nagtalos sa kay Fire Chief Inspector Stephen Hardeleza nga natala na magretiro sa Disyembre. Si Hardeleza temporaryo nga magaserbi bilang Provincial Deputy Fire Marshal sa Iloilo Province BFP. Ginpahayag ni Masip nga kabahin sa mga tika nga ila ipatuman ang mas maid-id nga pag-inspeksyon sa mga commercial establishment nga nagakuha sang Fire Safety Inspection Certificate kabahin sa requirement sa pagkuha sang business permit. Ini kasunod man sa reklamo sa anay konsehal sa isa ka baligyan sang lechon sa Barangay Villamonte nga naka-operate sang tinalikdan nga tinuig. Nagligad lang nga semana sang ginpasaradaan sa City Legal Office Enforcement Team ang mga baligyan kag ang 5 ka mga kaiping nga mga kalanaan bangod wala sa mga business permit. We are looking into ang mga issues nga na-involve si Bureau of Fire, that is the conduct of the fire safety inspection. Siguro we will be going to strictly enforce what is stipulated in our fire code. No? And of course, we will foster good relationship with the community, no? Because we believe na bringing fire safety sa community level is a big help para ma-reduce natin ang incidents sang sunog diri sa City of Bacolod. Sa number 6, 20 million pesos nga 400 kilowatt peak nga solar project sa Bacolod City Government Center ginapaabot nga makapanubo sang balayran sang kuryente sang syudad. Naglabot sa 10 million pesos ang bulanan nga balayran sa Bacolod LGU sa kuryente. Gani, ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga sa tion nga mangin operational na ang hybrid solar power installation project mabatsyagan ang pagnubo sa balayran sa syudad sa Sineco. Kapin sa 100 million pesos ang pondo nga gintala na sa syudad para sa solar power installation project nga magalakip sa mga barangay. Ang solar power project ang may kapasidad nga maka-generate sang 400 kilowatt peak nga solar power supply para sa daily operation sa Bacolod City Government Center. Well, kung ako maglantaw, easily 50% ng savings, no? So, i-validate na lang ginambalanta na itong si Engineer Ami nga bantayan get together with ang budget kang atong treasurer. Bantayan get ang aton nga kuryente kay ang projection na within 2.5 years bawit na nanging gasto sa solar panels. Sa number 5, Negros Occidental Electric Cooperative o Nuseco nag-anunsyo sa masobra sa 3 pesos na pagnubo per kilowatt-hour sa bilisang kuryente para sa bill sa bulan sang Hunyo. Nagpagwa sa kahapon sa announcement ang Nuseco nga may dako nga buhin sa bilisang kuryente per kilowatt-hour para sa billing sining bulan sang Hunyo. Ang residential rate maganubo sang 3 pesos kag 15 sentimos sa kada kilowatt-hour. Kag mayara sang 2 ka pesos kag 76 sentimos naman kapag dubo sa generation charges kung ikumpara sa bulan sang Mayo. Kag ang dako nga kabangdanan sa pagbarato sa kuryente amo man ang pagbarato sa bilis sang kuryente sa wholesale electricity spot market o WISM nga may pagdubo man sang 4 pesos kag 84 sentimos. Bot silingon, halin sa 17 pesos kag 96 sentimos nga presyo sa kuryente per kilowatt-hour, mangin 14 pesos kag 80 sentimos na lang. Ginapaabot sa Nuseco nga parayon nga maganubo ang bili sa kuryente samtang nagapanubo man ang demand para diri kay nagasulod na ang tigtulugnaw nga mga binulan. Ang pulupandaan padulong sa hinubaan sa Southern Negros ang nasakupan sang Nuseco. Sa number 4, may masobra sa 3,000 ka tonelada sang sulfur dioxide ang ginbuga sa June 12 nga monitoring sang FIVOC sang Bulkan Kanlaon, mas nagtaas kung ikumpara kahapon.
Kung kahapon may 3 lang ka mga volcanic earthquakes nga na-monitor sang FIVOC sa Bulkan Kanlaon, subong nga adlaw, June 12, naglabot ini sa 12. Sa sulfur dioxide flux naman, ukon sa SO2 nga ginabugas ang bulkan, halin sa 2,429 katonelada sang kahapon, nagsaka ini sa 3,431 subong nga adlaw. Kag ang 500 metros nga kataason sang steam, gikan sa crater sang bulkan na naog sa 100 ka metro. Padayon nga may pamamaga sa sulod sang bulkan. Ini base sa latest updates sang FIVOC. Ang ini nga mga parameters ang ginabasehan sang ahensya sa pag-obserba sa aktibidad sang bulkan. Damlag pa ginsiling na sa mga opisyal sang FIVOC nga base sa ginapakita nga mga numero sa parameters sang bulkan, posible ang isa pagid ka paglupok sang kanlaon. Nagapabilin ini sa gihapon sa Alert Level 2. Sa aerial survey naman nga ginpatigayon sang Philippine Army, makita sa gihapon ang bilin sang lahar sa mga suba sa La Castellana matapos ang nagluntad nga lahar sa nagligid nga semana. Sa Tamburong Creek sa barangay Biak na Bato, kung sa diin nag-awas ang lahar, may mud flow nga na-monitor sang kahapon bangod sang ulan sa ibabaw sang bukid. Ginsiling nga daan sang FIVOC nga bangod nagsugod na ang maulanon nga panahon, posible sa gihapon ang pagluntad sang lahar kag mud flow. Sa number 3, talakayon sa probinsya sa La Castellana LGU ang posibilidad sa pagpapauli sa pila ka mga evacuees sa ilatag sa mga puluyan. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, uyag niya personal nga mabisita kag makita ang sitwasyon sa La Castellana LGU para maistoryahan kung bala sarang na makapauli ang pila ka nagbiya sa ilang mga puluyan dala sa paglupok sa Bulkan Kanlaon. Sunod sa gobernador, kung hindi pa komportable nga magbalik sa ilang mga puluyan ang mga evacuees, magapabilin sila sa mga evacuation center. Kahapon, ginsugdan sa Department of Health ang water testing sa mga water sources sa evacuation center kasubong man sa mga lugar nga apektado sa paglupok sa bulkan. Ginapasalamatan sa gobernador ang tanan nga nagpadala sa bulig, labi na ang supplies ng tubig lakip ng Philippine Red Cross. Sunod sa kay Dr. Gurley Pinungan, ang Provincial Health Officer, ilagi na pasiguro nga wala sa may matabo nga second outbreak ayhan sa gastroenteritis ukon sa mga respiratory-related nga mga masakit sa mga nagatinir sa evacuation center. Ang banwa na lamang sa La Castellana ang may nabilin pa nga mga evacuees. It's also one reason why I want to visit La Castellana today to discuss if there's a possibility of sending some home. No? But if they don't feel comfortable yet, then the status quo will remain. Sa number 2, wala anay gindayon ang cloud seeding operation sa probinsya sang Negros Occidental bangod sang posibilidad nga makatugas sang lahar flow. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagpaathag nga ila ginahatagan sang konsiderasyon ang sitwasyon karon tugas ang paglupok sang Bulkan Kanlaon. Handa naman kuntani ang probinsya sa naka-schedule nga cloud seeding operation pero hindi manigar nga ang paghunok sang ulan mahimo makatugas sang lahar flow. Tigaylo sunod sa gobernador, ang cloud seeding na lamang anay sa Iloilo ang madayon. Sunod sa cloud seeding team, subong nga adlaw ang target nga masugdan ng cloud seeding operation sa Iloilo kung may makita sila nga seedable clouds. Nagsugod naman ang tig-ululan pero ang tuyo sang cloud seeding amo nga ma-induce pagid ang pag-ulan nga kinahanglan sa pagsugod man sang planting season kag ginapaboran sa mga planters. Magapakig-angot pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa sitwasyon agut tumapad-od ang desisyon sa cloud seeding sa Negros Occidental. Ang nagatupa nga ulan karon, natural rains suno sa gobernador. While we were already ready to do cloud seeding here in Negros, just to induce more rain, because many planters I've talked to still want more rain. No? But after what happened sa Mount Kanlaon, which caused lahar flow and affected areas like La Castellana, Biak na Bato in particular,
there is a tendency that this lahar flow will continue if especially in heavy rain. That's why we decided na put on hold na lang, and they will start with Iloilo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Paglagda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa lahi nga nagatuga sa Negros Island Region sa buwas na sa Malacanang. Ginakalibay kang ginapasalamatan naman ini sa mga lokal nga opisyales kay madugay na ini nga handom. May report si Barbara Mijares. Magatambong buwas sa ceremonial signing para manginlayi ang Negros Island Region las 2 ang hapon sa Malacañang Palace sanday Governor Eugenio Jose Lacson, Bacolod Mayor Albi Benitez kag Congressman Greg Gasataya. Suno kay Lacson, ang mga alkalde nga luyag magtambong ang magarehistro lamang sa Malacañang bilang kabahin sang seguridad. Madamo pa sang ulubrahon para sa NIR nga nagaisa sang Negros Occidental, Oriental kag Siquijor, suno kay Lacson. Kag kabahin diri ang pagtugas ng Regional Development Council kag ang pagbutang sa mga talatapan sa idalom sang bag-o nga rehiyon. Ang mga masunod nga tikang buwas mahibaluan suno kay Lacson. There's so much work to be done, especially the setting up of the offices and also the setting up of the Regional Development Council. I think that's very important. Amo lang next nga pala abuton ko. Yes, but we will get more information tomorrow. We'll just do it step at a time. The fact that the President will sign it into law is already an achievement for all of us. Ginsiling ni Mayor Benitez nga amo karon ang Regional Development Chair sang Western Visayas nga magasapol ang Regional Directors sang national agencies para sa collaboration kag natalana nga transition. Sunod naman kay 3rd District Congressman Francisco Benitez, iya ginapaabot ang DILG nga maga-convene gilayon sang Technical Working Group nga amo ang magaplastar sang institutional arrangement sa transition. Well, nag-initial na kita to, ginpatawag na ang mga regional directors ng Region 6. Ang next naman, patawag na naman ang mga regional directors ng Region 7 so that we can come up with a collaborative plan on how to execute the newly created region. It will take how many months here? Well, may 60 days, kung di ko magsala, 60 or 90 days sila nga tapuso ng IRR. And then after that, it should be operational. Ginsiling naman ni Congressman Gasataya nga ginapaabot ang pagporma sang sub-regional offices. It wasn't that easy, considering sang damo nga mga factors about what is important. It hurdled or it will hurdle by tomorrow sang tatanan ng mga ginatubang ni Abe, bangod nga we do understand nga ang intention sang layi is for the promotion of the economy of the entire Negros Island region, entire Negros Island, including Siquijor. Labing ginakalipay sa mga lokal ng opisyales ang katumanan sang handom para mag-isa ang Negros Occidental, Oriental kag Siquijor sa pagpati nga ang NIR mas magapalapit pagid sa serbisyo sa mga pumuluyo sang 3 ka probinsya lakip na ang sustainable development. Santion ni Anay Presidente Benigno Aquino III, una nga natuga ang Negros Island Region nga gintapuan sang Negros Occidental kag Oriental. Na-abolish ang mga executive orders sang tion ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Grupo nga K9 Search and Rescue of the Philippines ang nagpadulong sa banwas sang La Castellana kag Canlaon City agud to hindi lamang maghatag sang pagkaon sa mga tawo kundi sa mga ido nga nabilin sa mga evacuees sang naglupok ang bulkan Canlaon. May report si Romeo Subaldo. Gulpihanay ang paglupok sang bulkan Canlaon kag gulpihanay man ang pag-ilig sang lahar. Wala balikawan nga sa paghingagaw sa mga pumuluyo nga apektado sa pagsaylo sa evacuation centers, may mga hinuptanan nga mga ido nga nagkalabilin. Gani ang grupo nga K9 Search and Rescue of the Philippines ang nagdala sa bulig sa banwas ng La Castellana kag sa Canlaon City, hindi lang para sa mga evacuees, kundi pati man sa mga hinuptanan nga ido. Istorya ni Junelo Castillo, basta gani may kalamidad, automatic
Nagapadulong man sila sa apektado nga lugar. Nagabulig man sila abi sa mga search and rescue operations. Nagpanawagan sila para sa mga donasyon kag sila mismo ang nagdala sini sa area. Pero syempre, wala nilaging kalipatan ang mga hinuktanan nga ido. Automatic na sa amon nga pag anong kinanglanon sa tao, so dawara na dayon sa amon nga kasi nga ang mga sapat nagakinanglan man sang pagkaon like amon na natabo. So mo na nga amon nga advocacy. Isa sa mga donors niya mo si Albert Bantog. Kinaangda naman ni Albert nga maghatag sa bulig sa tion sa kalamidad, pati na ang iakumpanya nga ginaubrahan, kag partigid permi sa ilang relief operations, ang mga ido kag iban pa nga mga hinuptanan nga masami amo ang nagakalipatan sa mga apektado sa kalamidad bangod sa ilang pagparik-parik. I didn't hesitate, so I also tapped and also requested funds from the company, from Aligram. Amo usually ang amo ginahimo mo may mga corporate social responsibility pala na we do help, of course, the less privileged, hindi lang mga tao but also the animals. Ginsaka nila ang proper sa Canlaon City kag ilang gikatuan ang barangay Biak na Bato sa La Castellana kung sa diin may gitpatuman nga forced evacuation matapos ang nagluntad nga lahar. Dugang pa ni Jonelo, pati dog owners na tagaan man sa dog food kay ginabudlayan man sila sa pagbakal sini sa karon. So dito kami nakita na street dog pagid. Dito kami nag-concentrate ng pangatag sang dog food. Then may ara man iban nga mga owner nga nagapalapit sa amon kay medyo burubudlan naging man tuguro magbakal sa area dito so kung iban tagaan namon sang dog food. Ang advokasya sa grupo ni Jonelo amo ang pag-train sa mga ido sa mga search and rescue operations. Kung may bagyo, nagapadulong man sila sa mga lugar nga tuman kaapektado kay nagabulig pangita sa mga missing nga mga persona. Nagapati sila nga sa panahon sa kalamidad, hindi lang tao ang apektado, pati sapat nagakinahanglan man sa bulig. Mabini malikawan nga sa pagkinarangkaran sa mga tao, may mabiling gid nga ido, at least may tao nga nakapinsar nga ikaluoy sa mga ido panganon taman sila. Ang magini yung purpose nila binyo sa sini nga group nga inabalang mga bagay nga nalipatan mo, at least mayara sila sang specific nga gindumdum mga nabili nga ido. Kagabi pa madamo pag mag-feed dito sa mga ido kadamo gid pa. Kagabi ito mga balita sa Negro subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapanglagad sa Negro Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.